komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Exchange Technology. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Miyerkules, Marso 23, 2022. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon and Defensor. Kagkaron sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Govlakson hulaton ang listahan sang DILG may kang tanan sa mga LGU nga ginpadalaan sang show cause orders antes maghatag man sang reaksyon. 1,400 ka mga nagaedad 80 anyos pasaka nakabenepisyo sang Laderize nga ayuda para sa centenarian sa syudad sang Bacolod. Sa mga nagapanguna nga balita national, 10-point agenda adoption para sa economic recovery sa Pilipinas ginmando ni Presidente Duterte. Pandemic-related programs sang OVP gintugutan na sang COMELEC. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:06. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka man bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance. Sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:12 kay karon sa detalya sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal.
Pagahulaton ni Governor Bong Lacson ang listahan sa Department of Interior and Local Government o kon DILG antes maghatag sang reaksyon may kang tanan sa mga local government units o kon LGUs nga ginisyuhan sang show cause orders bangod sa mahinay nga pagpanagtag sang bulig sa mga naapektuhan sang Bagyo Odette. Suno sa gobernador, iya lamang nabasahan sa periodiko ang ginhimo sang DILG nga pag-issue sang show cause order sa 48 ka mga lugar sa pungsod. Martes, sang ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Año nga sa 48 ka mga local government units nga nagbaton sang SCO, 3 sa mga ini ang nahamtang sa Mimaropa, 16 sa Western Visayas, 16 man sa Eastern Visayas, kag 13 sa Central Visayas. Isa ang Negros Occidental sa mga probinsya nga lubos na halitan sa Bagyo Odette, nagligad nga Desyembre. Desyembre 21 o kon Desyembre 20, 2021, personal nga ginbisitahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga nabagyuhan nga lugar sa Southern Negros Occidental. Kagin pamunuan ang ceremonial distribution sa bulig matapos ang briefing sa post-typhoon impact sa Cabancalan City Hall. Although I read that article, but I don't know who are the LGUs in Negros na nakabaton. So I have yet to find out sino ang nakabaton. So far, wala pa kami na may nabaton. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Samtang, sumunga 2022, 1,400 ka mga nagaedad 80 anyos pasaka ang nakapinibisyo sang ladderized nga pagbatuman sang ayuda para sa mga centenarians. Suno kay DSSD Head Pasita Tero, sumunga tuig may ginpain ang gobyerno sa Bacolod sang 14 milyones pesos nga ayuda. Dugang pa ni Tero, nakatapos na sila payout sa mga benepisyaryo pero may pila pa ka mga unclaimed nga amo ni karon ang ila ginapanghatag. Suno pa kay Tero, temporaryo anay nila nga ginuntat ang pagbaton sang application apang may mga tion nga may nagakadto sa ila opisina kag ila ini ginapa at hagan nga hindi na sila makaakomodar bangod sa limitado nga pondo. Sa naibaluan ang programa base man sa ordinansa nga gin-author ni Councilor Archie Baribara. Sa idalom sang ordinansa makabaton sa o kung makabaton ang 80 anyos tubtob 89 anyos sang 10,000 pesos. 90 anyos tubtob 99 anyos sang 10,000 pesos man kag ang nabilin nga 80,000 pesos ang makuha sa tion nga malabot ang isa ka gatos ka tuig. Kapin 8,500 ka mga tawo ang nakabaton sa one-time cash assistance nga 2,000 pesos halin sa syudad sa Bacolod. Suno kay Pasita Terong pamuno sa Department of Social Services and Development, ang ini nga programa sa idalom sang assistance to individuals or families in crisis situations. So kung kagagamit ini ang lokal nga pondo. Dugang pa ni Tero, lakip sa mga benepisyaryo sini ang mga drivers, barbero, manikurista kag iban pa nga nawad-an sang trabaho sa tion sang pandemya. Giingklaro ni Tero nga hindi tanan nga miyembro sang sektor ang nahatagan sang ayuda kag iya diri gin ehemplo nga hindi man tanan nga drivers ang nagkabaton sang bulig tungod limitado lamang ang pondo. Suno sa DSSD Head, ang pagpili isang benepisyaryo ang ginpaagi man sa barangay kag mga presidente sa mga asosasyon. Buwas nga adlaw Marso 24, magatakop na ang releasing sang sini nga bulig pinansyal. Nagbukas na ang Sumag Bridge nga damlag lang ginsira matapos ginpaidalom sa rehabilitasyon. Suno kay Bacolod District Engineer Jaime Havillana, temprano nga natapos ang trabaho sa Taytay. Rason nga ginbuksan ini subong nga Miyerkules nga kuntani magalawig pa ang pagsira o kung tani magalawig pa ang pagsira. Ginpahayag ni Havillana nga may mga minor repairs nga pagatrabahoon ng kontraktor sa Taytay pero pwede na ini nga buksan sa mga motorista. Samtang, ginpahayag man ni Havillana ila pa ginapaabot sa unang semana sang Abril ang special materials nga ginausar sa rehabilitasyon sa Bata Flyover. Umpisa alas 9 sang gabi, ginasirada ng flyover tubtob alas 6 sang aga. Ang rehabilitasyon sang flyover ang gintalana tubtob Mayo 23, 2022.
Liwat nga ginpatigayon ang soft opening sang Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary sa Barangay Minuyan sa Banwasang Morsya sa masunod nga bulan. Suro kay Governor Bong Lacson, target nga pagabuksan ang resort matapos ang Semana Santa apang tugutan lamang ang mga aktibidad kun adlaw kag dumilian ang pag-overnight sa mga bisita. Ginrason sang gobernador nga wala pa matapos ang pagpahamtang sang elektrisidad kag iban pa ang mga dapat patahumon sa resort. 2019 sang una ginpasira sa publiko ang Mambukal matapos himuon bilang quarantine facility sa mga nagpositibo sa COVID-19. Desyembre 1, 2021 sang ini ang ginbuksan kadungan sa paghimo bilang wildlife sanctuary. Apang Desyembre 30, 2021, liwat nga ginpasira agud mapatigayon ang clearing kag rehabilitasyon sa kahalitan nga gintuga sang Bagyo Odette. Only 4-day activities. No? We will not accept yet overnight stays. Wala lang anay. No? We have to make sure that our electricals, lightings are in place already. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:19. Sandon Plus Gold isa ka food supplement capsule nga nagabuli Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action. Mayong gabi sa aton yung mga ka-action nga nag-monitor via Facebook Live. Sa kay Ma'am Ana Sinoro, good evening. Kay
Ma'am Jonaline Inyal de Crypto or de Cripito. Good PM tamiyo ko kay Manang Roda Mutin, Marmeto, kag Raf sa ois ka sa sumag nagapamati ko no. Sige, thank you so much good sa inyo na nga pag-monitor. Sa kay Ma'am Homa Lumena, good evening man, kag salamat. Tamyaw pag dili ni Ma'am Jonaline si Lager, check na pagbasa ko, Lager Dikilia sa may Lager Dikilia Ayungon kag Utik Amilanan. Nagapamatik man sila sa may Gintorilan. Sa kay Ma'am Jinky Diaragdon, mayong gabi. Tamyaw niya si Sir Beboy Villasor, Ma'am Vanessa Mayo with Docmat Mayo, and also sa kay Sir Noel Amar, kay Ma'am Lily King, kay Alma Oligon, kay Sir Alex Montesa, Sir Melody Oligo, Sir Michael June Season, and all my family sa Barangay Pandano, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Salamat gid, ma'am. Sa kay Atia Kimeri man, mayong gabi man, kag salamat sa pag-monitor. Kay Ma'am Vanessa Mayo, salamat gid, ma'am, sa imo dira nga pag-monitor sa Minnesota, USA. Sa kay Sir Melvin Piñafiel, good evening man, and thank you so much sa inyo yang nga pag-monitor sa subong nga gabi. Ang mga naga-monitor subong, tig-ang na, char. Ay, dugay-dugay pa niya po na. Sige Sa liwa, thank you so much, and halong kita always, medyo maulan-ulanot, no, ang tiyempo. So, make sure bring it inyo nga, payong. Sa kay Ma'am Novi Magapan, mayong gabi, kag salamat kid. Sige, thank you, and God bless sa aton tanan. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga Sa aksyon! Kagkaroon sa niya sa ngaton mga nagapanguna nga balita national, ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-adopt sa 10-point agenda para masustain kag mapadasig ang economic recovery sa Pilipinas sa epekto sa COVID-19 pandemic pagiman sa whole of government approach. Sa idalam sa Executive Order number 166 sa nga ginpermahan sadtong Marso 21,
Kalakip sa 10-point agenda amo ang pagpaayos ng healthcare capacity, pag-accelerate kag pagpasangkad sang vaccination program, duga nga pagbukas ng ekonomiya kag pagpasangkad sa transport capacity, pagbalik sang face-to-face learning, pagpanubo sang restrictions sa domestic travel kag standardized LGO o kun LGU requirements. Kalakip man diri ang mas mahapos nga requirements para sa international travel, pagpaayos ng digital transformation paagi man sa legislative measures, paghatag sa nga flexible emergency measures paagi sa legislation, pagkambyo sa mas nakatutok sa decision making kag government reporting sa mas mausar nga empowering metrics kag medium term preparation para sa pandemic resilience. Ginmando man sa presidente nga ipasiguro sang IATF kag National Task Force Against COVID-19 ang husto nga implementasyon sang 10-point agenda nga nag-agi sa konsultasyon sa economic clusters sang gobyerno. Samtang gintugutan na sa Commission on Election o kun COMELEC ang pangabay sang Office of the Vice President o kun OVP nga padayunon ang pandemic-related program sa panahon sang campaign period. Suno kay Commissioner George Garcia, gintugutan sang NBank ang petition for exemption sang OVP, may kang tanan sa pila ka proyekto kag programa sa tion sang 45 kaadlaw nga campaign period. Sa nahibaluan na saad sa Section 13 sang COMELEC Resolution number 10747 nga gina-require ang kandidato nga magkuha sang Certificate of Exemption para sa social welfare projects kag serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:29. Nagpromisa si Aksyon Demokratiko Standard Bearer kag Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso nga i-replicate sini ang housing projects nga iya ginhimo sa Manila kon mapili bilang presidente sa 2022 nga eleksyon. Nagpromisa man si Dumagoso nga hatagan importansya ang palabuton sa mga kabataan nga naga-estar sa mga informal settlers communities pagi man sa paghatag sang may kalidad nga edukasyon samtang ang ila ginikanan nagatrabaho. Sa naibaluan nangin madinalagon ang programa ni Dumagoso sa pagtukod sang mass housing para sa mga pigado nga residente sa Manila. Sa balita, sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:30 kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Miyerkules, Marso 23, 2022. Ang inyo tag balita, Action and Defensor. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action!